Bata nga nakapalagyo sang Natabo ang massacre sa Panay, Capiz. Ginsaysay ang pagpanglabo sa nag-amok na sospek. Ini nga balita ang intutukan ni Rojimar sukal dito. Maisog nga ginsaysay ni Linlin ang natabo sa pagpanglabo sa ila sang sospek nga si Nerbor Beldea nga ila man lang kaingod balay sang nagligad nga adlaw sa barangay Tansa Dulunan, Panay, Capiz. Suno sa 8 ka tuig nga bata samtang nagapanglaba ang iya iloy nga si Ramilin Labto kag nagahampang sila sang iya manghod sang hinali lang nga nagsulod sa ila balay ang sospek kag una sini nga ginlabo ang iya iloy. Sunod ang lola sini nga si Concepcion Silino kag ang iya manghod nga si Jaira. Wala siya malabo sang sospek matapos nga nakapalagyo kag nakapanago. Kami na agahampang dito sa sulod pagkatapos sang nagsulod na ang nagapanglabo na Diyos mo si Lola kag pagkatapos ging nagdalaga na lang ako pagkadto sa ging kantuan ko. Dason pagkakuan ko dito nakita ko si Mama damo na dugo nagahigda sa mga sa kuan sa duta. Nakita na lang sang bata nga nagwa ang sospek sa ila balay kag nagpanglabo sang mga tawo nga iya masumalang. Sa ulihi, nabatian na lang sang bata nga may duha kalupok sa unhan sang ila balay kung sa diin naghalin ang mga kapulisan nga nagresponde sa among hitabo. 5 ang napatay sa among nga insidente kag may 2 pa kanabilin sa hospital. Dason ako na lang padalagan. Dason sa sunod wala na ko nakita. Do si ang nagapanglabo ginlabo niya man ang pulis. Nambal niya maubra sa dito sa uya patay gali hindi man nagkadto siya sa amod pang babatay sang pangtawo dito damo na iyagin pang matay. Rojimar sukal dito para sa One Western Visayas.